Sa good vibes sa sininga pandemic, kumusta bala ang sitwasyon sa mga money changer sa downtown Bacolod? Ina ang aton hibaluon sa report ni Romeo Subaldo. Kung nagalabay ka sa Maydanan Balistero sa Bacolod downtown, kag may makita ka nga persona nga nagapungko sa higat sa sidewalk, nagabitbit sa calculator, may belt bag, kag nagasugata sa mga naganilabay, kag nagahambal, "Day dollar ka day." Abot mo na nga ini sila mga money changers o kung ginapakambyuhan sang foreign currencies. Suno kay Wilfredo Tupas, 25 na katuig siya nga money changer diri. Kag ang ini nga lugar ang ilang napilian bilang mga money changers kay diri sa una nahamtang ang daan nga post office. Sa mga naga-claim sa sulat nga may unod nga dolyares, nagarekta pa kambyo sa ilang gilayon. Sa post office diri mo na nakabastard diri. Oo, mo na damo di ang kuan. Kaya may ginakuha sa post office ka kwarta man mismo ha, nga dollars. Kaya isa man masulat, na may mga gina-piot na blang tag $10, $20. Put sa sulat. Oo, tapos bangko din. Di mga bangko da, tawag mo na di samon. Okay. Kaya kubaylo sila. Tapos ito lang data sintro sa una. Dekada 90 amo ang peak sang negosyo nila. Pero sa nagsugod na pang cambio sang foreign currencies ang mga grocery stores kag malls, kag subong pati mga pawn shop, nangin apektado sila. Kag nag-abot pagid ang pandemic. Wala na sa may nagapinauli gikan sa iban nga pungsod, kag kun mayara gid man, bangod na wadaan sang trabaho. Si Tatay Ben, 29 anyos na nga money changer. Las 9 pa siya sang aga nagaplastar diri, pero pasado las 12 na, wala pa siya bisan isa ka kliyente. Basta may kliyente ka na sa buong adlaw? May nakabiwan ka na, wala pa? Ay pa. Udto adlaw na zero gapon? Ay pa. Pila ka nakatuig diya? 29. Ha? 29 years. 29 years ka na diri ka tambay. Pangkambyo man. Bulan sa Oktubre, kag dapat highlight sa Mascara Festival. Nga dinaguso na tani kuno ang tao sa downtown kag masako na ang pakabyuhanay pero bangod sa pandemic, halos wala sang tao sa downtown. Biri, ni pa lang pagbiri nga daan niya, damo na natani diya. Tiwala mo man Japon. Sa bagay, luwagan na to ganing Manila. Gani? Mo man Japon. Kag, hinali pa nagbubuo ang ulan. Nanghimos na lang sila anay sang ilang mga bangko kag nagpahigad. Kutob sa mga salakyan nga nagapundo, ilag na sinyasan. Ang money changer kuno nga trabaho, paswerte-swerte. May mga tion nga makaganar sang 4,000 pesos sa isa ka adlaw. May tiyempo man nga sa sulod sang 3 ka adlaw, zero. Kumayara gid yan. Ay, di po ba? Isa tag tatlo ka vlog, ano wala gid yan. Wala malagi. Gastot kami sa plite. Hindi ka pag-estaro? Oo, bago pa kuya. Taga bago pa? Oo, tigastos sa plite. Pero wala sila sa gihapon nagkadulaan sa paglaom. May mga loyal sa gihapon sila kuno nga mga kliyente nga natak-an magpila sa bangko kag nagabalik-balik sa ila. Kung nakuha nila kuno nga makasurvive sa sulod sa masobra 2 ka dekada, masalangan man nila ang pagtilaw dala sang pandemic.